Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes kita, Mayo 25, tuig 2020. Action Hotline! Karon nga adlaw, of course, gindeklarar ini sa presidente bilang holiday. Bangod sang Idil Fitr. Sa aton nga magka-aksyon, ti may ara sang ginapapanaog kaginlagdaan nga Proclamation number 944 ang Pangulo sa diinti inikabahin sa paghatagman sang pagtamod particular na sa pagsaulog sang mga Muslim brothers naton matapos ng National Commission on Muslim Filipinos nagrekomendar nga ideklarar bilang kabahin ini sa karon sang national holiday. Action Hotline! Tibangod sini, jutay subong ang nagalalagaw kag nagaguluwa, partikular na ang mga opisina sa tatapan sang gobyerno, of course, bangod nga holiday kita. Pero of course, ang mga nagatrabaho sa pribado nga sektor, katulad sa yara nagatrabaho sa mall, sige-sige ang ila sini nga duty. Action Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kanginan, welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa aton palatuntunan sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa nasiling ko na tubtob kita sa takna las 9:30 karon nga aga. Ginaupdan kita sa technical side ni Aksyon Henry Ispulgar, kabuylog manaton karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Action Hotline! Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Ari ay i-discuss ni karon may resolution ang National IATF or Interagency Task Force. Ang resolution sa diin diri na pahayag partikular na ang mga palamangkutanon sa publiko kung anong matabo halimbawa sa gusto ipatuman sa nasyonal sa tion sang mga aktibidades sa mga kasimbahanan. No, ti may ara dira kalakip karon discuss tani kay damo ka pamangkot kapin pagid sa mga negosyo man, no? Kay kung lantawon ta ang nabilin nga mainadlaw,
anom na lang kadlaw kag magatakop na ang Mayo 31. Ang pamangkot diri sa Negros kag Bacolod, what will happen after May 31? Bala ang General Community Quarantine sa Bacolod. Ano matabo sini? Back to new normal kita or mayara sang ipatuman nga modified General Community Quarantine? Inaway ta pa mahibaluan. Action Hotline. Ano pagid? Ari subo-subo maning balita amo na ni subong nga krisis. Gasala-sala ganing publiko, gasalakit na gani ang tangkugo sang tawo sang pangita sang kwarta agod nga ang iban makahingagaw iya follow up sa ila mga registration. Ang iban nagahingagaw nga at least magaparenew sang lisensya. Ang bad news para sa mga nagapanagiya sa motorsiklo kay patuman gid sang LTO ang regulasyon no parte sa plaka. Hindi naman niya mabasol ang mga taga-lokal nga LTO kay nagapatuman lang sang kasuguan halin sa nasyonal. Pero can you imagine, abot na lugid ang tinutuyo sini amo ni balang rason nga may mga krimen nga nagaluntad, may mga aksidente nga nagaluntad nga hindi gilayon ma-detect o may baluan kapin pagid sa riding in tandem nga involved sa mga kaso. Action Hotline. Kay do ipatuman gid sang LTO nga mailis naman kag mas dako nga plaka para dali gilayon matalupangdan sang publiko nga mangin witness kung may ara sang nagaluntad nga krimen. Action Hotline. Baway pata sini makaginawa ara naman panibag-o naman nga galastuhan kay intindi kita nga ang LTO actually sa lokal sa tutuod lang bisan sa dinakpanay nila na ang kwarta nga matipon sang LTO ay nagarekta sa opisina nila. Ginabalik ini sa gobyerno nasyonal kag ina nga pondo ginahatag sa DPWH kag iban pagid nga maain siya sang gobyerno nga nagapatuman iya sa mga project. Tingwa ang LTO at iya mo lang giniya manog kolekta bulig sa national government nga maka-income, no? Para nga may pundo man nga makuha. Action Hotline. Unahon ko lang dito guys si Secretary Harry Roque. Basi kung maging available siya. Kay gusto ko ipa-explicar gidugang ang parte sa ginpagwa nga resolution sa nasyonal Hopefully nga tayo yun na nikagdaway na sang konflikto liwata matabod to sa nasyonal nga inang kung kaisa bala daw ay nagasilin nanto yung mga statement nila. Action Hotline. Pero sa lokal gihapon, istoryanta ang update man sa repatriation sa mga OFW kag returning residents so sa kadamo sa nagalabot nga na OFW sa Negros Occidental diri man sa syudad sa Bacolod. At least ang Bacolod City wala iya sobra sa gina-expecto ni Councilor nga daw mga 150 pero sa lingkod may ari pa man manugsuno daw nga magasulod diri sa aton ti ari na. Now, ang isa sa aton pala mangkutano na numatabo ni kay kundi mga OFW nagahingagaw mo pauli diri man sa lugar nila. May pila ka mga OFW nga sa matuod lang waay paningkagwa kang nakakadto sa destinasyon nila kay may mga ginatapos pa mga papeles, dokumento dito sa ila agency, dito sa Manila, may mga training. Ngang iba paidalom naman no sa mga testing. Pero kabalo ka may protocol no diri sa Bacolod kag Negros ka dapat sundon gid nano ini nga mga protocol kinahanglan ma-undergo ka sang mandatory 14 days quarantine. Action Hotline. Di may mga OFW from Negros Occidental nga gindalan na dito sa Mambucal Resort. Diri sa Bacolod may mga nag-alabot man. Action Hotline. Kag ariya daw ay giniuntat. Amo na ning sulit-sulit nga paandam sang pulis. Amo na ni nga ginapanumdum gi kamo nga once magwa ka sa balay mo, sok-sok ka sa face mask. Once nga magwa ka sa balay mo, nga lapaw sa curfew, pwede kadakpon.
magwa ka sa balay mo and even sa balay mo, obserbar sang social distancing. Action Hotline. Yawer, diri sa Bacolod, halin kahapon, tob-tob, sininga kagahon, sobra 300 naman ang mga naaresto sang kapulisan. Action Hotline. Lain sila kay may kaso kamong atubangon. Hindi na lang kita blanay magpinadungol ay. Ang aton na lang mabulig sa gobyerno for now, sundon ta lang ang regulasyon, kabalo kita nga initanan nga mga regulasyon ginapatuman, makapabag-o sa aton comfort zone. Sino abing luyag sinaman? Actually may mga proposal gani sumong mo. Kundi sang una magkita ay kita as part of the old normal nga kita ay kita kumustahan ay kapin pakilala mo o itapikon mong iabaga. Subong lain na ang matabo ang na-recommend diri nga kung magsugataay o kung mag-atubangay kamo gani sing imo sing kakilala o kung abyan man matindog ka dason ang imo tuo nga kamot butang mo sa imo siniwala nga dughan na atubangay kamo kang magbaw ay purti no hindi ta na malikawan that is part of the new normal. Action Hotline. Amo na siya subong no ang matalandaan ta. Now i-discuss ko lang ni karon dugang ang parte sa memorandum nga ginpapanaog sang National IATF or resolution. Okay, at least maka ibalo ka mo kung nanogin ang mga detalye sini. No kay ginatugutan na mga aktibidades sa simbahan, ang misa limbawa pero 50%. Pero hindi tani pa-clarify ta galing kay tisubong si Secretary Harry Roque may mga interviews man sa Manila. Action Hotline. Alas 8:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton unahon. Now, repatriation ang istoryahan ta. Diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental, ti puwerte ang mga nag-alabot, no? OFW, returning residents, why untat ya? No, nagapinalumbaan na ilang pauli. Now, ang worst, kaya hasta subong, ambot katingalahan ini, amo na nis ka high-tech subong. Mayo pa ang mga OFW kag mga returning residents, may inisyatibo nga mag-create sang group chat. Kay tuod man, napuslan taman actually ang teknolohiya ang advance ang technology. Ti paagi sa social media, madasig nakakonect ang mga OFW kag returning residents sa aton city officials. In fact, may araya sang nag-initiate nga makahimo sang group chat kag maka-coordinate sa officials, which is good. Pero katingalahan ko ang national government agencies ta, for example, OWA, ang sa National IATF, ang Marina, no? Ang dito sa national nga kuntani nag-create man sila bisan ila na lang niya kaugalingon dira lang ng mga istorya sila maka-communicate sila kung nanugid ang mga planning nila duwa ay sang nahimo no nga bisan group chat na lang o kung maka-create sa social media nga makakontak man di sa counterpart nila sa lokal. Hindi ko kanugon nga nagtukod-tukod ni sila sang interagency task force ngang iban ang mga member dira o kon ang tagsa ka IATF why man sang koordinasyon siling ko nano ni sila man di kabalo nga sa mga kabudlayan gina-experience sining mga OFW kag sang mga returning residents. Action Hotline. Titani gintingwaan man ni nila no ngayon na may coordination bala kay subong nga tiyempo kinanglanon sang local IATF sa province man o kon diri sa Bacolod nga ma-update sila kang makapreparar kung hinali pagani nga magbalik ang biyahe sa eroplano kag barko mga commercial flights on June 1 dako gid ini nga Sibuyas Bombay nga tisiling diri sa aton sang mismo in charge gani sa Bacolod sa quarantine facilities siling niya budlayan na gani kami kung magdinaguso magdamo diri ang magapauli mga returning residents kay basi maubusan kami sang quarantine facilities plus pa nga tiluyag yes ang DepEd maumpisa sa August 24 sang klase
Tindi na mo ni butang ni ang mga ginapapauli na ton nga mga residents kag ang mga OFW ba yun may hotel pati kung why nagkaroon nano magawa sini diba kon ba ang desisyon sa uli ni Councilor Inisito Novero kag sang ila sini grupo as part sang committee nga nagauyat sa council siling nila ti obligaron na lang namon ni ang imuon namon papaulion na lang sa ila tagsa ka mapuluyan no ining mga persona nga magapauli diri timakon mo na Action Hotline! ang kabudlayan bala karon papulion mo na ang mga nagapauli o stranded residents coming from different places sa palibot sang pungsod ano matabo sinaman no sino ang mamonitor na makaya panaihan sa mga BHERTS ta makaya panaihan sa aton sining gobyerno nga opisyalis ng gobyerno nga bantayan ini sila ti hindi na ma-regulate Nabudlay na nga sitwasyon, ti ko magbalik ni sa June 1, no? After May 31, ting question dira na nung himuon naton, why, no? Ang gwa sini, masalasalagid ang gobyerno kung paano ta mapasiguro kag malikawan ang ginatawag nga paglapta sang COVID-19. Action Hotline! Ay, kita mo gilang na. Anyway, i-check talaga na karon ang aton sining nga mga resource person si Vice sinigin makontak no kay makuha ta tani mga update sa iya parte sa sining sitwasyon subong kag nano matabo sini si Secretary Harry Roque actually gina-cancel niya basi may mga interviews dito sa National. Si Dr. Sifar Gerhard Kailian gusto taman tani ning kuhaan siya update kung ang pila nakbilog mga repatriates nga ang mga gin-repatriate ng mga OFW kay ayan na gapon sobra 70 ara na sa mambukal sa Bacolod si Councilor Ising ihibaluon ta siya kung pila man ang mayara naman sa advance information ang kalain na bla mo ni interviewon mo ang chairman committee nga nagauyat sina hindi siya ka-explicar mayo inabalang do kabudlay gid para sa ila nga mag-coordinate dito sa national. In other words, ang ginahimo karon sa mag-committee nga nagauyat sini paninguha, no? Paninguha sila na lang mismo ga paninguha kung paano makahibalo, no? Paano la matansyar kung may ara gid man sang mag-aalabot diri sa aton, no? Kapin pagid sa OFW ay kasadya man nga sitwasyon yaman. Action Hotline! Diya mo ning mabudlay gid, no? Pero istoryan ta na karon to gaya kay damo gid ang interesado. Nano ni matabo sa aton after May May 31 do kabudlay gid no? Nano na ni balik kita sa normal sini. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang this time si Councilor Israel Salanga kay gusto naton ma-update man baw ginakibang kubla mo basta gani party sa pinuliay ning daw subong yang national siningla. Pululi na kamo to total do ayos naman dang inyong sitwasyon may mga testing naman gin patigayon sa inyo. Joining us over the phone is Councilor Israel Salanga, the committee chair sang grupo o kon committee chairman sang action team on returning OFWs. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Aksyonar. Good morning si mga tagpalamate. Kumusta ka na? Daw may lang gani kay siling ko ay malabot to sinto sa nagpauli. Arkin mo subong sa bread ko, Aksyonar, taga-anganangan kita sa pag-abot sa aton yung mga OFWs. Ang amo ni pinakadako nga batch so far, pero bati ko mas may dako pagide because amo tinabasa mo na this morning lang gid ang order ni President Duterte Aksyonar nga tanan-tanan at atong 24,000 yara sa Manila subong papulion gid tanan this week, no? Oy. So sa ilang mga probinsya. But Okay. for now, for this morning, meron kita expected nga mga around 98 to 100 plus ka mga OFW sa Bacolod nga magabot 10:30 this morning. 10:30. Pero ang sa nauna to pinakabilog ganito. Ang kay kasi batch ni subong ang hindi ko siya maanugid sa isa, no? I think ang first batch is 28, second batch is 21, 13, third batch is 21, fourth batch is basta to total subong action art
72 ang ari diri naka-quarantine. Sa 72 amo ning nabilin sa Bacolod subong. Amo ni ang ongoing pang quarantine Ato nila. sir ang ginistoryan ta nagligan nga ti mapauli diri. Why pa to gali nakadungka mo pa ni sila subong? Amo pa ni, why fix yung schedule. That's why galaot kita blas ang instruction sang Coast Guard sang national kay Okay. kay hindi 100% kasi instruction nila nagaliwat kid no, siguro depende man sa condition sang tubig no, sa sea condition. Kag depende siguro kay isa mag-iinabot pa bala magalaot pa bala nga negative sa swab. So ato ginamba ko si Muligat, amo pa ni siya pag-ulang gislaya maabot sila lang ginyaga. So, skapon kay expect ko nakabot na gali kay mo lang tong province yung nagsakay sa aeroplano. Nang ining sa Yes, barko, as expected 10:30 dra sa Philippine Coast Guard subong sa manifesto nila pila ang nalista sir? Ang sa kabilugan kita Action Art, Hindi ang subong nga manugabot. ang subong nga manugabot hindi pa siya specify gitong 214 kan Negrosanon. That includes Bacolod and other LGUs. Okay? That's why check natin isa-isa ang ilang manifesto, although siyempre hindi man klaro kitang manifesto kay tungod ga fill up lang man at sila daya. Iba hindi pa specific ang address. Sa subong 98 ang ara sa Bacolod nga nakalista. Bawo salamat. Kay way naglabot 150. Ti ang pagpanglaghap ta to sang bulutangan sini sa ila. Okay naman kag ang OFW, ang UWA naga-cooperate man sa inyo, di ba? Wala gid problema so far okay gid ang ang ato nagisubong ginayo basi may pag willing pag mag-accommodate sa aton yung mga OFWs better pagid no, pero ini yang manugabot Action Art okay kita diriya ready kita diriya mabaton sila. Aha. Now, since nga ini sila 98, pero sila ko basi pag-abot karon na basi may pag-increase na. Kasi bon na sa Action Art kay di ba kapila na kami pila nakabat nga inabot dire. Why sila pala Rios may times na nga ang iyang ala na butang to sa may probinsya, pero actually Bacolod noon siya gali. Meron Ayos. mga Bacolod noon, pero out of town siya gali. So why sila pala Rios? So fully hindi giban magamo na kadako. Now, sagin mono mo kaina, no, kundi papulion gusto sa Pangulo, papulion ni mga OFW nga ato to subong sa Manila. Tanan-tanan ni sila sir, ano man ang imo monitoring nakapaidalom na sila sa RT-PCR test tanan? Yes, ang partner sang malasakit is ang Tugo. Si Tugo ay yung nagapasakay kung ay ka sang negative nga swab result. So ang Good. Yes sir. so amo na sa Action Art ng dapat number 1 niya pagkita mo isang imo swab, second dapat ang imo nga quarantine certificate duly validated by Bureau of Quarantine. Kay tungod may mga ara bala nga basig na himo lang bala ang naka-quarantine sila, pero actually hindi siya gali duly approved by Department of Health. So ang tanan nga quarantine certificate gina-present sa sa Bureau of Quarantine, pag validated sa by Bureau of Quarantine, sakay ka. Okay. Pero sa gihapon obligado sila nga magpaidalom sa mandatory ng 14 days quarantine diri pag-abot sa city. Yes, kita diri nag-set mo kita diri protocol sa syudad kag kaluyan man ang aton mga OFW willing man niya mag-cooperate sa aton diri. Lain lang siling ko pag-abot ni siyang June 1 no, kay way pa subong klaro gid lain ba lang mga commercial nga biyahe sa mga sa mga barko kag sang eroplano bumalik mo amo ginang kabudlay guro i-monitor. Amo gani daw ma-defeat ang purpose nga nagaano kita subong naga-quarantine kita subong Action Art. Naka-block Action Art. May ara kami tiya mga OFW nga nabilin tiya tungod positive gid ya. May ara gid man niya positive nga OFW no. Pero kalabanan sila nag-negative na gid man. Pero ang point ko lang is that may ara gid ya may mga nag-positive gid nga waay nakasakay sa barko. Ya meaning dapat as much as possible ya before sila magpuli ya may mas swab gid ang quarantine gid kay kahapos gid magano mo magpuli sa balay nila diretso kag ang possibility lang ang panglaton bala. Oo. So dapat yan negative gid sa swab as much as possible. Paglain sila kung magpauli sila direkta na sa balay nila kag tiyang komunidad may kundi niya kabalo nga ikaw yung nagalin sa gwa to kag OFW kasi ko ba siya mo pananghalinan nga may mga diskriminasyon kag mga problema magluntad sa komunidad. Dapat sa Renewable Action Art, bisan ganyan nag-negative na quarantine, nag-discriminate pag gani gyapon. How much more ang wide no? Gani. Pero sir, out of 24,000, no, meaning na iba na naman siya nagpalauli karon nga adlaw, pila ang Bacolod na ma-estimate ka mo more or less kag may ara kita expectation nga possible amo ng number
nga parehas Bacolod? Ang na-expect natin Action Art, pinakadako siguro is 5%, no? Pinakadako na gina. Kasi bilog mo nga Pilipinas mo. So mag 5% lang, tinako gyapon ng higuan niya, no? Yung mga pilagi sa gyapon. Dako-dako sa gyapon, magkira paano. Kaya mo dapat na preparahan natin dito sa Bacolod. So anong ginahimo as part of your preparation? Kasi sila ko basi maghinaraguyon ni sila within sa nabili ng mga inadlaw before pa man mag-abot ang June 1. Anong mga preparation to mo, sir? Sa tuod lang gid, ang ginahimo natin sa buong naga-scout kita sa mga pension houses, sa mga hotels nga willing pa mag-accommodate sa aton mga OFWs. In fact, ina-consider natin gani ang ang lodging house bala or ang ano sa katerm gani motel. Ang motel no nga base kung i-tap man natin sa in case mapuno magkita katama dire no. Presente may tulugan na ginagisara ng aton mga OFWs. Kabut ay Action Art. Action Art. O kabut ay sa aton niya sitwasyon kay hindi ka man maka-down sa mga pension houses. Amabla, hindi ka man makabayad, hindi ka man siguradong pila kita maabot mo. So, ang gatabo sa bong, gaayo lang kita anay, ga-appeal kita sa mga pension houses, sa hotels natin, with Councilor Inoy Navarro, the chairman ng QCAT, Mayor and Vice LC, no? And Congress, lang kita anay, pero why na siya fixed nga deal, tungod, siyempre, hindi ka man siya pakot mo. Kita papalo kami nga daan 2 days before or a day before lang gid yan, no? May bayo lang gid ka delay sila, may chance kita mag-prepare. Okay. So ang pinaka-problema pag naton isang manpower, while abot sa aton yung mga accommodation, siyempre mangita ka pa ng mga nurses mo, ang City Health ma-deploy pa na iya, may mga reassignment pa na iya sa ilang mga duty, ha? Kaya at the same time, asahin pa kita tao, dira nga mag-monitor, mag-assist sa mga OFW. So tanan yun nga mga aspeto, ginapreparahan din natin para maging smooth ang pag-accommodate natin sa ating mga OFW. Kaya ang police pag-election RT, ang PNP, kaya police nila mo, ay nag-assign sa tao, dire kayo maniguro, mong kita nga hindi makagawa, makaiskapo ang ating mga OFW. So tanan yung aspeto, na ginapreparahan natin, para maging smooth, maging safe, makita dire sa syudad ng Bacolod. Ang lain, sinikiti, ikaw as chairman, siningwa mo, bakiro sa mga magapauli nga OFW. Trabaho part sa nga itong trabaho na councilor Gani, masiling ko, ginassign ko siguro siyang mayor, dapat kami yun, lang nga, protected lang kita yan, nga, especially health natin, kay for as long as healthy, tayo Action Art kaya ito niya trabaho na. Galing kay problema, sinabot, kabalaluman ng sa national dito nga members ng IETF maggamit social media like for example Facebook o Messenger. Kabaluman niya yan sila? Actually, isa na sa actually Action Art, meron kami sa group chat sa region ng gidang level. Okay. Meron kami gin-raise ko na sa nga concern ang imugin ang pamangkot ng subong. Siling ko tani may isa dribble for national nga makasulod sa atong group chat kasi makasalaman din sa aton sa insakto. Galing kay duwaay isang specific nga sinugid ang nag-decision sin So sige na lang, prepare na lang kita diriya sa aton nga level Okay. Pero ang sa region niya at least nag-coordinate ka mo through OCD ni siya? Yes, through OCD. Internet man sa region lang sila kami gakuha ang source of information Action Art, no? Dasig man niya, dasig ang amon communication tungkol sa social media. So, mismo si Director Roberto Nunez, nag-coordinate sa inyo yan locally? Yes, sa gid, no? Nang sila kami gakuha ang source of information, kaya mas una sila nakabalo, so sila nga sa region dito, kag may tao sila bla sa Manila Action Art. So, dito nagakuha information, direct gid, pero hindi mas specific yapon. Ang kakatapon lang gid ang figure sa atin dire and then ginapeprahan naton. Now, sining mga nabilin dire nga mga OFW nga area sa Bacolod subong pila niya man graduate tanaw man nagtapos na sa ila quarantine? Next week, this week na matapos ang aton niya second batch. Kaya ang first batch makagawa na tanan mo. Ang second batch naton nga 13 from Cebu and 13 21 sa tanan sa Manila pag ito galing nga 8 kabilog. Ano graduate sa this week, Action Art? I think 2 days from now, 3 days from now. So sa mga families diri may mga ga-coordinate man si imo ya tong mga stranded sila to, ga-coordinate through their families. Yes, ang kakatabo sa buong ang ila pamilya kung may group chat yung kami nag-generate actually, Action Art, may group chat yung may nga kung sino to yung gusto mag gusto nagimo ako page para tanan niya
nga stranded OFW dira masulod kay dira og hatag sa general nga instruction sila tanan. Very good. Mayo ka paano kay may initiative ka nag-ubra sining sa national do ka bundol si Ilaw? Ay awan dagi dilingin lang mulo namon pero ilang weto na nimo Sige. Mahimo ta sa park diri sa Bacolod. Sige. On that note, Councilor, thank you so much. Mamonitor lang kami karon kag makuha kami siyang development sining arrival expectedly 10:30 karon gaga. Salamat gi sa time. Good morning. Salamat Asunart. Good morning, God bless. Action Hotline. Tiyamo gisiling ko. Budlay gid diya sumong mag-contact eh. Action Doors basi makontak mo bala si Kwan si Director Nunez ang OCD kay Ario, siya na lang nag-provide sumong sa mga local committees or diri sa province and city of Bacolod sa arrival sa mga OFW. Why pa ang inestudyanta OFW pa lang ni why pa nilabot ang mga stranded nga mga residents. In fact, damo-damo nga padala message sa akon diyo. Siling nga, sir, may-ari pa kami di, pamilya namon, bana namon, na stranded sa Iloilo, hindi makapauli. Paano iniman? Amo na gani ginasuggest ko sa inyo. Ini mga malapit, malangya, kung halimbawa, taga Bacolod ka, stranded ka dito sa may Iloilo, or diin man nga bahin sang Pilipinas, coordinate ka sa province, mayara sila online application actually. Sa online application, dira ka pwede ma-process kag makakuha ka sa schedule mo kung kapin pa kung damo ka mo. Para mahatagan ka mo sa schedule kung saan ka mo makapauli di. Tiyang returning residents niya, may choice ka eh. Ang OFW ya at least ay problema. Pag-abot mo diriya, may ara sa uwang mabulig sa imo. Pwede ka magrikta sa hotel, no? Kay sila yung accommodation. Ang sa province, lain galing kausa, kay antes ka, daloon sa hotel, kinanglanon mo gidya, nga dapat magsunod sa proseso nila, nga kuhaan ka dito sa mga swab sample, inang may mga processing sa mga dokumento, nga halindiri sa ginadungkaan, halimbawa, barko, tidalon ka pa sa ibi magalona na kag i-process. Now, ang isa ka pala magkutano, hindi karon kung magdinaguso na hindi ka magdinamo ni ano ni man anong himuon ta kag sino karon ang sukton tadi kung mayara sa mga diferensya kulang sa koordinasyon. Ang OCD nga daan sila lang yang nag-provide is local o sa national tomot ginapaminsan man nilang kabudlayan diri sa aton nga part. Tanan kita luyag nga matapos na nini ang problema sa COVID-19 di ba? No, tanan kita luyag nga magbalik na kita sa ginatawag na to normal nga pagpangabuhi under the new normal. Pero paano matabo ni kung may sige-sige gyapon nagaluluntad nga mga kaso? Pasalamat kita gani kay diri sa Region 6 at least wala sang bag-o karon nga kaso kag daw inang community transmission nga na-record. Galing way pamanggid subong sang massive testing. Amo ni kung kaisa nga ang DOH sila nga way kami kausar sa massive testing na daw hindi man needed. Lantawan yung lang kwanto Saudi Arabia. Ang Saudi bangod nga pwerte ang testing dito sa community. Would you believe? Pwerte taas ng kaso to. May mga lockdown naman nga ginapatigayon to. Ang ginakulbaan kuya, kung mag-amuni sa gihapon ang sitwasyon, kag pag-abot sang tiyempo, nga pagpalauli diri kag may mga cases nga magluntad puwera palayo lang, kay daw tanan gusto na magkadto sa mall, tanan gusto na nga maglagaw, tita lang tawab lang, mga pasaway subong, sobra 300 siya. Tiyan mo na ang ginakulbaan ko, ang second wave nga ginasiling, kay klaro naman to sa DOH nga, hindi man to second wave ba? Kay ginisip ko to yung una itong ma-insect mo. Amo nang ginakulbaan ko. Kung in kaso nga magkampanti ang komunidad, ang pumuluyo, nga hindi na magsunod sa ginapatuman nga regulasyon, kay masiling ang komunidad, tinuway na maganing inatinder, kagway maganing ka mo mga planning sini. Anay nagdinaguso, kung naglinagumba naman ang numero, tananong himuon, hindi na tamaluyag nga mabalik pa kita sa bisan ECQ na lang, no? Sa ECQ,
puwerte kabudlay, no? Kaintindi kita nga puwerte ang kabudlayan. Kag kung maglawig pa, puwera palayo lang kung magbalik kita sa ECQ, damo gid sang palangabuyan, damo gid sang palangabuyan nga madula, damo gid sang pumuduyo nga magutuman. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Action Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at utraprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:52. Action Hotline. Ang masunod naton nga information na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy, mga update sa COVID-19. Oy, sa bilog nga kalibutan, may ara na kita sang 5,494,455 nga cases. Ang mga nagkalamatay is 346,434. Ang naka-recover, 2,299,345. Ina sa national o sa worldwide nga record. Now, there is sa Pilipinas, ang kaso sang COVID-19 as of yesterday, May 24 p.m., alas 4 kahapon, ang suma total sang kaso na is 14,035. Ang nagkalamatay, 868. Ang naka-recover, 3,249. Action Hotline. Ang atong COVID-19 news update kinatulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy. Stay safe, bakulod kag negros. Kaya ta ini. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Umpisa kahapon nga adlaw ginabaha ko sang mga palamangkutanon. Right after nga mayara sang mga report kag subong man ginpapanaog ginpagwa ang taga National IATF parte sa sining panibag-o nilang resolution dated May 22. Sining may nga pangkot kani si Bro Iman Rectrablang kapitan sing una dira sa Vista Alegre nga pamangkot man siya sa akon singa pa rin ano matabo sini mga parlor ni mabukas barbershop kag na matabo sa aton after May 31. No? May mga meetings pa ni depende sa National IATF kung ano naman yung recommendation nila. Ang akon ganing inakulbaan siling ko basi kon may ara naman balasang ipalayag sila to nga bakulod ang mga lugar nga GCQ, modified GCQ naman. Dason pag sunod nga adlaw bawi o naman blaw. Action Hotline. Pero ari ay para at least makadiscuss kita karon nga aga ka masabat ang inyong mga palamangkutanon. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the IATF Chairman, Diri Syudad sa Bacolod. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Mayong aga, Action Art, mayong aga, gitsatong pagpalamat. Sir, I know nga, kamo aware kamo kag na padala na kamo sining bag-o karon o kon resolution sang IATF sa national dated May 22 kay may mga salient feature diri o kun loyag kitang ipabalo sa public. Were you be able to discuss na ini diri sa local IATF sang resolution number 38 series of 2020, especially ang mga regulations ini sa tion sa misa kag ang mga buksan nga mga negosyo pagidugang Vice? Well, wala honestly wala na Action Art kay supong national na tanan nga kuan ga direct national na nga order. So lahat man pa sila. Unlike before nga ang LGU siya, ang chief executive in consultation sa sa IATF, then kita yang gabalay, kita yang ga-decide, subong niya ulat kagit sa national government, okay, or sa National Interagency Task Force. So sila na subong niya nga-dikta. Why not tayo authority? So lahat ng tako na nung ila gusto. Okay. And that I think daw may plan after this one. May 31 daw ang nakitaan ako. Might ha? So daw, amo tong press release, might put the entire country under GCQ. So wala na base. Might mo ti base. Okay. Then ang ila, I think, ang kinakonsider, kinang ekonomiya. So I think ang ako na lang daw, ang strategy ng national government, para makontain ang virus by kuan sila barangays.
Oo, hindi na nga the entire city or municipality. In fact, may mga circulars na ginawa na nga, I think, amo na ni in preparation sa GCQ. Okay. Oo, nga before ka tumagalin, RT-PCR ka na. Then, sugaton ka na sa government, dulong sa airport or sa seaport, then pag-abot that's it. Okay. Oo. Yes. That I do not know, ha? But then ang ako yung personal na assessment daw muna na. Kaya may mga ginawa ng mga circulars na leading to that. Ng lantaw. Yes, kay ti based ning resolution nilang pagwa, category 1 to 4, section 4, 6, may mga pertinent sections sa sining omnibus guidelines nga allowed to operate na under sa sining mando nila, no? Barbershops, salon, personal care service establishment, ay allowed to operate na maximum of 50% nga capacity o venue capacity, dine-in service in food retail establishments such supermarkets, grocery stores, kag food preparation, meaning mga restaurant sa aton, sir, pwede na makabukas ni para sa dine-in? Well, that I do not know. Kasi wala pa man circular na nakaabot mo. Okay. Yung mga preparation, so masiling ka manufacturing preparation. So, ang interpretation, yung mga lawyers sabi, kung manufacture, pwede. Pero ang sale is still prohibited, no? So, muna lang na nag-appeal lang natin mga liquor companies. Okay. May allow silang baligya. Allow sila mag-manufacture, but they are not allowed to sell. Di ba? So, lato-laton kami. Okay. So, meaning, ining diri sa Bacolod, Subong, sa mga gusto na magbukas ng mga barbershop, salons, sa mga gusto magpa-dine-in, ng mga restaurant, hulaton na lang nga mabaton ninyo diri sa ATF, sa local, ining resolution. You mean, why pa rin nabaton naton, sir? Ay pa ko action art kabaton sina. And base mo nang ipagwa nila before sa kwan. Kasi GCQ to subong mo, di ba? Gani. June 1 na siguro, ay pa ko kapalos. Okay. Kaya nabaton ko diyang iyaya siyang kwan mo. May pagko silang circular simplified guidelines sa locally stranded individuals. Oo. Nasubong nyo mag-travel ka Iloilo, Bacolod. Ang atong practice, may requesting parking sa origin mo. Then pag-accept to siyang destination, ka-comply ka lang or tanan nga requirements na comply mo, then travel ka na. Okay. Pag-abot mo to, quarantine ka. Subong niya tanan-tanan nga travel niya, aprobahan niya sa regional joint task force. Okay. Oo. Amo niyang nabato na ako na pag-o nga guidelines. So, diri sa lokal, mahulat mga mugali, kung saan o ninyo mabaton, kag kung ano gid ang order, kay hindi man ta sumungtod ka plano, halimbawa, Bacolod City, kung after May 31, what will happen? Why magtakbalo sina pa? Correct na si Action Art. Okay. So, ano ay haniman, no? Kung mag-modified gid man, why kamoy ka-meeting, sir, kung mag-modified, abi, sa gihapon national guidelines sa sundon ta? Sunod ka kita sa guidelines national subong, hindi na pwede nga kita lang ma-decide. Okay. Kay nakita ko... The best that we can do, kung daw hindi ka conformity, appeal to Paros ba niya siyang kwanta ni? Isang May 16, di ba may circular sila Marina, ma-resume na tanin si transport But ganito, nag-appeal kita. Actually, yung Marina, waya nag-hatag kwan, approval. Ang tatlo ya ka shipping line sa mong nag-decide na ma-i-postpone nilang ila travel.
with due respect sa aton sini City Mayor and the Governor. Correcto. Tuod no kay kun Di sila para sini, sila yan daw ay gid ang national tuod nagpagwa man nga guidelines. Okay, pwede na iuntaton nyo lang na temporarily daw ay magani sila nagpadala response kun reply sa sulat king padala no? Yes, except sa nag-reply sila din region sa backride. Okay. Nag-reply sila in a nice way. Okay. Sulat sila kay Mayor na huwag mo lang nakakitaan ang kwan. Or nalipat ka nga may memorandum circular nga hindi pwede backride. So, in other words, ang backride is why can approve sa region pa lang level, why na kinapprove. You mean ining ang kasanay's motor? Yes. Uy, tinano matabo sini sir? Ibalik taling pag-regulate sini? Well, kung takpong ka dati, sorry ka. Adiyos. Hindi diba, may ara si Mayor ka, ginambal yung ipiling ko na sa kapulisan. Okay. Sa pagkigay. Kung sulatan sa isang regional LTO. So, in fact, remind pa sila ni Mayor na i-amend yung iyang LTO. I-amend yang itong nga sila nga i-allow basta mag-asawa kag mabakal sa mga essential goods. Correct. Diyos. Tingla, insinituod ko nagasakay kagang kas kag expecting nga ti Mayor nagpasugot na sundakpon kay ka LTO dako nga pala mungol ina iya. Dakpon ka ka LTO kag HPG, Highway Patrol. May ara ka nga kinapost sa Facebook pa lang yung why kini vice ng Highway Patrol. Why kin quarantine, nagaputing. Okay. Ari na taga-taga na sila, local na sila. In fact, ara na sila sa Nopo. Rin na taga-Bacolod, taga-province. Okay. Sir, Ari, kay because may ginatamdan ko di meaning, ang advisory ang local IETF, although nga may ari diri sa resolution, pero do MCGCQ na yung pag-intindi ko, nabutang diri nga resolution number 38 dated May 22, 2020, nga pwede makabukas ng parlor, barbershop, mga sports, pwede man, mapatigayon, pero limited, may kwan. Inisar, anong advice mo sa publiko nga nagapamangkot? Siyempre, honestly, may pa kayo na una ka pa daw ay kunak paton Okay. Pwede pa nun na siya, wala pa man utang nila. So hold anay sa gusto dira magbukas, sulaton ginanay kung ano maklaro ini sa IETF sa lokal. Oo, kagapon na ko na siya istoryanay. Kami, wala pa kami nakpaton, nakauna ka pa gani paton Okay. I see. That I do not know kung sa level ni Mayor nakapaton siya sina. Okay. Oo, wala ko idea. So, ang mayos ini... 22 siya, 22, 23, 24, 22 Friday. Friday, Ang date niya, galing kay Basi, amo niya nila natapos ang draft, Basi ginpagwa niya kag nangin available, sang sinina malang ang mga inadlaw, guro Posible, kay Sabado, Domingo ay opisina. Okay. That I do not know siya akong office kung may... Sa email ko to nakasulod na. Okay. So sa tanandra nagapanag-iya sa mga parlors, sa mga barbershops, hindi lang ginanay magbukas. Yes, until malapuot na sa local, makapagawa si Mayor sa executive order. Sige. So lato na mo na vice, no? Ang ginakulbaan ko pag hindi nang hinaraguyon, pinauli ay sumugay ang 24,000, di pa papaulion, gid all over the Philippines, kag siling ni Councilor Salanga, di may mga makulod na, sumungani, kuno ginapaabot, ito ginahulat sa spread ko, alas 10 media, may maabot pa to vice mo? Correct, may another na pilatan, 100 plus na din may maabot sa aton la. Sus. Tindi ayan pagkulangon ng quarantine facility, although nga si Councilor Salanggang in charge di? Well, in fact, nagpangita na ko ito kanin isang kwan, mga motels na di. And dati kung maubos na di mga hotels and pension houses, napakadto siguro. Hindi mga motel sa mo ni sila, mga Imperial, mga Jed Court, mo ni siya? Yes, kaya hindi pa man na sila allowed mag-open under sa GCQ. Gamiton na lang na, may individual rooms man, may individual kwan man? Facilities? May mga dingding na dali. Mas pwede pa sila kapainit na gani kung agad. Sirado? Oo. Sirado.
Todo kag kung na taon mo gani, do ideal siya, kaya di ka kagwa na yan to vice mo. Hindi ka kagwa. Hindi, blakon, di ka bayad na, hindi ka kagwa na kay may ang laks na doon sa sagwa, ya. Apo sa mga secure, kay tingaton nga mga hotels ni ginabutangan ta ni police kag nurse mo. In fact, ang problema na subong ang aton City Health, kay why not available nurses? Ay, tuon? Mamonitor sa ila daw, nagproblema kita. Aha. Sige, so anyway. Dr. Ramel yan, registered nurse na ginapamutang eh. Hindi yan kay health worker, hindi yan kay BHW or BNS. Registered nurses na ginadeploy. Okay, okay. 24 hours na siya. Aha. Sige. So anyway, hulaton na mo ni Vice and please keep us posted if in case may harapan nga babaton ka na kag kung makaistorya na ka mo ni Mayor para ma-inform ang public na sumong nagapamangkot sang sini nga mga concern. Salamat gid Vice unless ka may ara ka pa sang idugang. Well, kung do friend man tas messenger, i-send siya ako na di. Okay. Yes, sir. Thank you. Good morning. Thank you. Action Hotline. Ipasa ta lang ni karon kay Vice kay duay pisa ka baton siling hold na nga kay ipamagkuton ni paman sa mayor kay most likely kakatabo mo ni. May resolution sa national guidelines nga napagwa sa IETF, then ang matabo sina dira ang basihan sa mayor sa pagpagwa sang executive order no diri sa Bacolod. Ang advice ni Vice, hold lang anay sa mga barbershop da o sa mga restaurant da, hold gina na hindi anay magpa-dine in ha. Kag ini magin actually may ari kami diri nagkuha nga copy. Sa nasiling ko na may ari diri na butang dated a series of 2020 May 22 ang petsa sini. Republic of the Philippines Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Amo ni tani kay ina nga ginatry ko gid malabot mo si Action Doors basi matawgan niya malaliwat si Secretary Roque kay kung makaistorya tani kay Secretary Roque tani makapangayo tani advice mo kung ano bla no although nga tinagligad to duso butong man ang sitwasyon, pero di luyag na taning nga ma-update man sini kay can you imagine, no? Pila na lang kadlaw na bilin, no? Kag Hunyo nakita mo. Action Hotline. Tiyan mo nang isagid sang problema. Nabutang diri ang mga guidelines, pero ti kabalo ka, why pakabato ni ang city nga hindi mas lagi maka-explicar pa subong. Hindi na lang ko mag-discuss kasi nidugang pang na-stipulate di, kay basi karon magsala pa lang pag-interpretar ko sang iba ni. Mas mayo nga diri sa syudad amo ang maka-explicar man kung ano ang pangangop kay kita mo si Mayor gina-refer pa man gani sa mga lawyers niya. Parang mangin sigurado bla. Action Hotline. Ti karon mag-advise ko na sa publiko nga magbukas ang mga barbershop basi ini nga adlaw ya dayon nila binuksan ko ni kalamay kuya. Action Hotline. Okay man. No? Sakay paring Iman Rikta bro, i-advise sila na nga ambal ni Mayor di lang gid anay para way nagid problema kay hulaton ni anay karon basi masugilanon man sila diri sa lokal with the Mayor. Action Hotline. Morning lang kay Primo Rafi Zamora. Yago DM ga monitor kami galing ko kay siya gabisyo ang signal. Okay man lang God bless signal sang internet. Sige, salamat gid paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Morning man sa family Sagal Alarcon kag Rachel Sadaya Sagal Iding and Celia Tuhaw Sadaya. Salamat gid sa inyo da maayo gid nga pag monitor. Paring Basti Girhin. Good morning sa pakaisan niya. Happy birthday Daniel Joseph Gostilo Sim from New Zealand. Happy listening also to my aunt Josifa Serfino Gostilo Sim, Uncle Stuart Sim, and cousin David Malcolm Sim from New Zealand. Salamat kita. Cordoba family, dira sa may area sa Barangay Tangob. Good morning sa inyo. Tita Roslyn, good morning. O Madam Roslyn. Action Hotline. Cordoba. Salamat kita. Ari pang iba naman mensayo
kwanon to lang niya, naisi sound to ni, idna sobre karay, tamyaw kuno si Jeneline Piña, Florida, ang mapisan magbaligya balot sa La Castellana. Pisan magbaligya balot sa La Castellana, ha? Aksunat ko diyang bangod sa COVID-19, may pagbago ang tratasyon sa mga OFWs. Hindi na sila bagong bayani nga magginakaidlawan, ginakalangkagan kag pamilya, partidos kag mga kabarangay. Rather, ang tratasyon sila subong, mga bagong laya sa quarantine prisuhan nga ginalikaw, likawan na kag ginakadlukan. Kag talking of future employment, bangod laban sini sa ila wala na balikan, matupain ni sila sa kategory sa balik probinsya program ni Senador Bongo, bangod wala man bago nga factories kag manufacturing industries. Ano yan ang obrahon sini nila sa Negros Kabacolod? Karga tapas, pamangkot lang sa Doli OWADL, GIETF National kag LGU officials. Hotline. Okay, salamat gida. Ari pa sa iba no nga nagpadala sa mensahe para nga hindi man ni sila magsulunggod nga mabasahan taban no ang ila siningagin padala. Dali gid lang ha kay hindi lang palihog mag-call kay para nga hindi man mag-delay aton oras. Good morning, Action Radio, watching from Cambridge, United Kingdom. Stay safe, everyone. God bless us all. Alin kay Jolie Derla, Celestial, Hongko, Tixmana. Okay. Al 5 de Nobyembre, good morning, Action Art. Always good ga monitor, Familia Camacho, si Bunga, Herman, kag Odi. Diri sa barangay Hagimit, La Carlota City, thank you, gida. God bless and keep safe always. Ari si Bro Iman, no, nagpadala si Bro Kap Iman, sige lang, hold lang ko doon, bro, kay magkot pa man si Vice kay Mayor. Action Hotline. Watching from Isabela, kay greet sa active and energetic nga LICOM President, Ma'am Leia Escultura. Oo. Ay, LICOM President, kili nga akong pakaisada. Sige, si Madam Leia, Leia Escultura. Action Hotline. Evero Vista, Jeremy. Good morning. Shout out kay Mama Herminia Hivero. Always ka monitor from Isabela, Negros Occidental. Rafael Caceres, Jackson Art, monitor lang kami di Ramilo Village, Tangob, Kagawad Helen Lanasa sa Barangay 7, Victoria City, nga monitor man kami. Lourdes Tambasin Bronzal, good morning, watching you live from home site Barangay Montevista. Nami gidya. Kung live kuno kayo makakita. Chrislyn Ramirez, good morning, Action Art. Titani hatagan kami kasi conwave, kaya hindi pa kami makaobra. Kay salon staff ko ahay, tim ano na lang kami nga sa salon ga obraman. Mary Ann Grace Mahilom, morning Sir Art, monitor kami di. Punta Pader, Liog Tamyo Agnes Mahilom Lianes, kag Lynn, kag sa Amon Garbage Collector Alan Mahilom. Salamat. Wells Hava, good morning, listening from Barangay 30. Good morning, John Hamula. Morning, God bless Negrosano. Nes Di Mayo, Barangay Manago. Vima Grace Antolo. Thank you kita. Lito Dayap, good morning. Jocelyn Libuon Dispoho. Helen Westna. Melchor Baruca Garumbinis. Kagawad sa kwandira sa Hinubaan, no, sa Barangay 2. Action Hotline. Aldren Limaco. Valencia Kenneth Idol, good morning sa imo. Adrian Havilusa. Shout out sa Cotabato. Cotabato pagidya. Charito Servadas Adamasino. Godiam Negros. Vincent Rulan Ozoa. Morning. Inday Blaza, Heaven, Elizabeth Malagagamala, Karmanaay, thank you. Kag Nanet Suarez, Garrido, Biser. Watching from New Tripoli sa Libya. Sa Libya kaya, sir? Ma'am, thank you gina. Jean Balinia, good morning! Action Hotline. Ang iban, karon naman dugay. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon!
Action Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:28. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Hotline. Ang tiyempo daw ginakunos lang, no? Ang update sa Bago City sa itong nakutkutan sa bubon nga Calavera, bla, pabasanta lang na. Tapos may aksidente pa sa Victoriaso. Dua ka motor man to bungguanay aksonhen sa lugar mo. Do Victorias ka mo to, no? O, tumandok na si aksonhen, bugal ni sa Victorias City. Nagbungguanay ito dua ka motorsiklo, may na disgrasyagid. Action Hotline! Ay, mo na kung nagamaniho ka sang motor, Action GM, halong, hindi anay magpaangkas. Dasuninay gid kay kabudlay sa mga timpo. Morning lang kay paring Aladin Vega Pria Salas, Sir Bong de la Paz, Mels Benedicto, Sir Andy Delgado, Engineer Noel Ulia. Nunoy tahon ni sir, good morning. Kag amuman kay Major John Joel Batos-Batusan. Karon na lang guro sir, kay way nagid ko tayo mo. Action Hotline. Erlinda Soriano, Terry Simproniong, Gerson Ruiz, Hibura Toledo, Habania Vanessa. Erlinda, nabasa ko nagali. Harapan si Bowie Jolingo, Josephine Morillo Sibel, Madam Karen Tanlangit, baw sa anak ko, Real Rian, good morning. Harapan si Juna Palier Soriano, good morning kay Consorcia Diego, Cesar Lanaria, ayosa. Nya patamyaw ko sa ara sa Kuwait si Tiay Juna ho. Brother niya Paul Robert Palier Soriano sa ika-48th birthday ay birthday gali subong ni Tito Robert. Action Hotline. Marilyn Larawan Islit. Morning kay Juan Carbulico. Libayon ko gani di ka pa uli lockdown Saudi pero ginapaubra pa sanda. Amura, no bisan libayon ko ridto man. Bugto ko ridto magaubra hindi maganing ka uli to mo. Sigano nga imagine mo bala imbis ka magbakasyon ka lang di isa ka bulan halimbawa insakto mo lang i-quarantine kung dirigto kan lang matiner no at least may sweldo ka man gyapon galing kay lockdown to sila wibis pa kuno to makagwa to sa ila lugar. Action Hotline. Romel Parcon sir, how are you? Paring Martin Gonzales, Natalie Lambot, haraman si Ma'am o Inday Kat Borzo, Sin Ignero Itabag, Otoniel Kanya, paring Butch Gasper Jr., good morning. Former Vice Mayor Taddy Saison, Noli Eugenio, Lorena Hongco Calopez, Josephine Morillo Sibel, thank you gida. Nelda Siguanze, good morning man. Dan Islapor, Action Hotline. kagay Madam Heaven. Hindi ko malabutan, pasensya gida, thank you gid sa inyo pagsakto. Action Hotline. May nagkikita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad, ang akon lang ginarekomendar sa inyo, anuman
ang aton atubangon nga kapalaran after May 31. Dapat gid nga pabakuron tang aton immune system. Ang ginarekomendar ko sa inyo ang makabuligid ang produkto sang Dr. Alfred's ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Puno sang vitamins and minerals from vitamin A to zinc. Ako mismo ga pamatuod kay ako yung nagagamit gid sini nga produkto. May ara pa sang mabulig sa imo para solusyonan ang problema bala sa hindi ka makatulog, insomnia, tilawi bla. Believe you me, damo na sini sa mga gina-insomnia nga naka-inom lang sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, nagnaming tulog nila, nami ipagig kami rejuvenating effect siya, meaning nagahuben ka tulokon. Nami kay damo phytochemicals, kamo gindi ang sekreto kung nga nagabakod ang aton immune system kag resistensya sa lawas. So ano pang ginahulat ni man? Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Puro kag organic, why simpog. No, amo ning rason kung nga ang natural healing properties ara sa Santone nga makita mo lang sa mangosteen sang Dr. Alfred's amo ning inyo gid masaligan. Tandaan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule parisan mo sang tea. A perfect combination para sa healthier life. Nami pagid kay ang tea para sa may mga hapo kag sa mga kababainan nga nagaproblema sang ila monthly period. Action Hotline! Why nagigita tiyempo diri sa atong napagpangalagad. Joining us this morning is Action Henry Espulgar sa technical side, backup si Action Dorel Cabato kag Action JM Baikin. Ako naman Action Art Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,